Mayong hapon Negros, ining Digicast Negros 10. Ang napulo ka mga nagapanguna nga balita sa isa sang Negros ang amon igadulong sa inyo. Din nyo kami live via Facebook kag sa amon nga YouTube channel. Kag karon sa naman kami mabatian sa radio station nga FM Bacolod 91.1. Kag gyari ng top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. IPMCDC natukiban nga wala nagarimit sang SSS sa mga empleyado. Hinmanduan ni Mayor Aldi Benitez nga magbayad. Job orders ng Bacolod nga isa sa mga nakuha ni trato nga nagalantaw TV samtang naga-duty, ginkakas sa pwesto. CSAV naging kampiyon sa Nopsaya Basketball Finals. Balay sang anay konsehal sa Cadiz City, ginkawatan sa masobra 1 milyon ka pesos kabalor sang cash kag pagkabutang. Kag sa good vibes, dump site sa Calatrava ginhimo nga ecotourism park, inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, nagpabilin nga kampyon ng Colegio de Santa Ana de Victorias sang ilagin lutos ang STI West Negros University sa score nga 74-71 sa Napsaya Season 42 Basketball Championship Game. Ini ikaapat na nga kampyonato sang Titans. Temprano pa nga napuno sa mga tumalanaw ang USLS Coliseum gani bisa na may ticket na paslawan niya makalantaw sang Championship Game 3 sa tunga sang CSAV kag STI WNU. Kabahin sa mga tumalanaw ang mga lokal nga opisyales ng Bacolod kag Victoria City upod kay Mayor Javi Benitez kag aktres nga si Sue Ramirez nga nag-cheer para sa Titans. Nangin mainit ang hinampang kag bisa ng pagsuporta sa mga tumalanaw sa magkasumpong nga teams. Pero nangibabaw ang Titans sa score nga 74-71 kag ila man nalabot ang handom nga mga forfeit champion sa Napsaya Season 42 Basketball Championship. Gusto na lang mo niya sa management ng outbreak sa at sa mga seniors na graduate na. Mga motivation na mga proposed na. Di ma-describe, sabi ka namin. Kayo, kay na apat na sa listening ko sa wala pa lang. Naulain na din, naulain sumong ang siya na may kasag gamay ang games. Ang game na final. May gamay man ang option. So usually di nakahagpang na. Sige, mabalik ko lang yan. Put in the hard work, grabe kita labanan, but then nagdaog kita. Nagdaog ko mo kasi sa Titans. Very proud of you. Congratulations from the bottom of your heart. Sa number 9, sa tunga sang kainiton subong nga Semana Santa, may low pressure area nga gina-monitor ang pag-asa sa gwa sang Philippine Area of Responsibility. Yara sa 470 kilometers east-southeast sang General Santos City sa gwa sang PAR ang isa ka low pressure area. Ang trough sang LPA ang magadalasang maulanon nga panahon sa Mindanao. Sa Luzon kag Visayas mangin mainit ang lakat sang panahon, pero suno sa pag-asa posible ang pag-ulan kag pagpanaguob dala sang localized thunderstorms. Ang mga magabakasyon sa mga baybayon ang ginaabisuan nga mag-inom sang madamo nga tubig kag maglikaw sa tuman nga pagpainit para likaw man sa dehydration kag heat stroke. Sa number 8, ang mga long weekends kasubong sa mga holidays karon nga Semana Santa ang mangindako na nga bulig sa pagtibong sang turismo. Regular nga holiday ng Huwebes Santo, kasubong man Biyernes Santo kag wala man trabaho sa Lunes, Abril 10, bangod sang pag-idog sang araw ng kagitingan. Una nga pahanumdum ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson sa mga Negrense amo nga magpangamuyo kag magpamalandong. Kag dumdumon ang kahulugan sang pagsakripisyo sang Ginoo para maluwas ang katawhan. Sa iyang bahin iyay pasiguro nga siya ang magabisita kag makasimba sining nga Holy Week. Pasalig naman ni Lacson nga ang seguridad sa probinsya ang plastado na. Ang mga malawig nga bakasyon dako ang higayon para sa turismo kag ginalauman suno sa iyang pagdagsa sa mga turista kag ining ginahandaan man sang probinsya. Ila pa nga klaruhon kung sa Miyerkules Santo nadala ang gobyerno probinsyal sa gindeklarar nga half-day nga work suspension sang Malacañang. It is helping tourism, and it's good that it was announced early. No?
we have a really high-end resort right now here in Negros Occidental, no? Manami. No? I was fortunate to be there last week. It's a beautiful place, and they were saying that they're already hitting at least 70%. No? So it's good. Yeah, tourism is a strength of any province. No? So we should also be ready for that influx of tourists. Sa number 7, nagsugod na bilang OIC Provincial Health Officer si Dr. Girly Pinongan karon nga adlaw. Kagang mando sang gobernador sa iya amo ang pagpasiguro sang katumanan sa mga health programs. Suno kay Lacson, luyag niya nga mabatyagan sa mga Negrense nga yara ang probinsya para sa ila ilabi na sa mga kinahanglanon sini sa nga health services. Patag ni Lacson ang mga health program dapat napatuman sa local level kag dapat nga hayluhon ang mga municipal kag city health offices nga magtrabaho man sang santo sa ilang katungdanan. Ehemplo sa mga pagpanghangkat nga naatubang sang probinsya among mataas nga dengue cases nga kun isipon suno kay Lacson sa kada tuig ini ang ginaatubang kag kuntani magpanikasog para mas mapaayo ang programa. Tutukan man ang universal healthcare karon suno kay Lacson nga may madamo nga compliance kag tinguhaan nga mas mapaayo pang status ang probinsya bahin diri. Not necessarily that the province will take care of everything, but encourage all municipal and city health office, no, or units to truly function. No? Every year naman we have the same concerns, no? Dengue, well, of course we have COVID, although that is improving, and other diseases, no? So we just want to make sure that our constituents can count on the province for needed health services. Sa number 6, anay konsehal na kawatan sang masobra 1 million pesos nga balor sang cash kag mga kagamitan. Padayon ang investigasyon sa karon sang Cadiz PNP angod sa pagsulod kag pagpangawat sa balay sang anay konsehal sang syudad nga si Reygi. Sunod sa PNP, ginsulod sa mga kawatan ng balay sang konsehal pinagi sa pagkakasang jealousy sa bintana. Wala sang tawo sa balay sang among ation sunod sa pulis. 11 ka mga malahalon nga rilo, nagkalain-lain yung mga alahas kag bags ang nakuha sa mga kawatan. Ini ginabulubanta nagabalor tanan sa malapit 880,000 pesos. Dugang pa ang cash nga nakuha ngayara sa 285,000 pesos. Ginaibalo pa sang PNP kung sino ang may posible kahimuan sa krimen bangod sang wala may nakakita sa natabo nga pagpangawat. Sa number 5, driver sa motorsiklo patay matapos makabunggo sa tricycle. Patay ang 48 anyos nga si Rolando Suelio matapos magbunggo ang iya siniga na maneho nga motorsiklo sa tricycle nga puno sang pasahero sang Sabado sang hapon sa highway sa Barangay Busay sa Bago City. Sa investigasyon sang PNP, nagadalagan sa separado nga lane ang motorsiklo kag tricycle sang hinali na lang naglapaw ang motor sa piyak nga lane. Didto kag iya nabungguan ang nasugata nga tricycle nga may sakay nga 7 ka mga pasahero lakip na ang driver. Naglabog si Suelio bangod man sang iya kadasigon kag among gintunaan sang iya nga kamatayon. Gikan sa birthday si Suelio suno sa pulis kag posible nga nakainom ini samtang nagamaneho sa motorsiklo. Wala naman sa may nasamaran sa bahin sang tricycle. Sa number 4, may good news kag bad news sa presyo sang gatong sininga semana. Una kita sa bad news, kami pagsaka sa presyo sang produkto petrolyo buwas. Ang gasolina magasaka sang piso kag 30 tubtob 60 sentimos kada litro sa buwas, samtang 30 tubtob 50 sentimos naman sa kada litro sang diesel. 20 tubtob 40 sentimos naman sa kada litro sang kerosene. Sa good news naman, may 9 tubtob na 10 ka pesos naman nga rollback sa presyo sang liquefied petroleum gas o kon LPG o kon 99 tubtob 110 pesos na sa kada 11 kg nga LPG nga ginpatuman sang weekend. Gani kutob sa mga ma-road trip sa sini nga long weekend kag Semana Santa, mas maayo kon makapatugong sang temprano kay buwas ipatuman na ang saka sa presyo sang produkto petrolyo.
Sa number 3, tubtob nga hindi pa matigayo ng filing sang Certificate of Candidacy, hindi pa mapatod sang Commission on Elections ang mahimo highly contested areas sa sininga barangay kag SK elections. Sunod kay Provincial Election Supervisor Ian Lee Ananoria, tubtob nga hindi man mapatod ang mga personalidad nga magapapili, hindi man mahibaluan ang mga sumpunganay sa piniliay. Sang nagligad nga semana sa bahin sang Armed Forces of the Philippines, may 17 ka mga banwa kag syudad sa Negros Occidental ang gintag bilang election watch list areas. Sunod kay Lieutenant General Benedict Arevalo, ang commander sang AFP Visayas, ini ang kabahin sang ilang initial list kag gina-reassess kag gina-validate samtang naghilapit ang barangay kag sangguniang kabataan elections. Sunod kay Ananoria, una anay nga iga-convene ang Joint Peace and Security Coordinating Council kag among pagtalakay sa mga election watch list areas. Samtang kay wala pa man sang pagsulundan para sa maabot nga piniliay, ang mga papili para sa BSKE ligwa nga makapatuman sa mga kaugalingon nga hilikoton nga ayhan makabulig tibong sang ilang nga exposure sa publiko. One of our determining factors is sino ang mga kandidato. So, wala pa man filing ang candidacy. So, we will wait pa until may ara kami mga candidates pala nga ma-determine namon kung whether or not hotly contested ang isa ka barangay. Sa number 2, job order employee nga isa sa mga nakuhaan sang litrato nga nagalantaw sang programa sa telebisyon sa oras sang trabaho ang ginkakas na sa serbisyo. Wala pa maserbe sang City Legal Office ang show cause order batok sa 5 tubtub-anom ka mga empleyado nga nakuhaan sang litrato nga nagalantaw sang TV sa City Treasurer's Office Cash Division. Pero sunod kay City Administrator Pacifico Magari III, na desisyonan sang syudad nga i-discontinue ang serbisyo sang isa sa mga JO nga isa sa mga nakilalaan pinaagi sa litrato. Gintaga naman sang ultimatum sang syudad ang tanan nga mga departamento nga i-turn over ang mga TV sa General Services Office tubtubwas. Ginmando ni Mayor Albi Benitez ang pagkakas sa mga TV nga sadto ginagamit sa mga webinar kag online meetings agod nga matagaan atensyon sa mga empleyado ang pagserbisyo sa pumuluyo. Give or take mga 5, 6. One of which was a JO, discontinued. So, ang regular, yes, sir. 3 or 4, so I think after the mag-submit sila, attorney team will direct them to explain and possibly for administrative Suspension. action. Depende kay City Legal recommendation kay Mayor. So I think there's been enough warning sa ila, kabalo naman sila what is right or wrong. So kung sino malaputan sa mga investigation, I don't think they can claim why kami kabalo, though naasubong lang, kami lang. Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. IPM-CDC kabahin sa mga kumpanya nga ginasukot sang SSS bangod wala nagabayad sang contribution sa ilang mga empleyado. Mayor Albi Benitez ginmando nga bayaran nila ang ilang nga delinquent accounts. Yari ang report. Makabig nga large account ang IPM-CDC. Amo nga gintugyan na sang SSS Bacolod sila nga main office ang pagsukot sang wala mabayaran nga contribution para sa ila empleyado. Inisunod kay Leilani Benedjan, Vice President for SSS Visayas West 1. Sa records ng SSS, may 4.3 million pesos na nga initial payment ang IPM para sa wala mabayaran nga contribution sa ilang mga empleyado. Sila yung mga employers who have employees 100% and up. And they are being handled by a different department. We call that department as large accounts department. As the delinquency is already being looked into. In fact, according to the account officer, they are already in the process of doing all the documentations for an installment scheme of payment. Ang IPM among kumpanya nga nagahakot sang basura sa Bacolod City kagamuman ang damlag pa na pili nga winning bidder sa kontrata sang Bacolod angot sa collection kag hauling sang basura pati ng pag-maintain sang sanitary landfill sa Barangay Filisa. Nagalabot sa 220 million pesos ang kabilugan nga kontrata. Gani mismo si Mayor Albi Benitez ang nagaobligar sa IPM nga bayaran
ang benepisyo sa ilang mga empleyado. Kung it's a collection issue, inala nila bayran, iuwinan wala na sa ilang succeeding payments. So hindi it's not as critical, hindi na siya daw kulang baon kay may kwarta sila sa aton serve nila sa aton So dapat bayaran Nagpasalig naman ang pamunuan sa IPM nga isettle ang ila balayran. Nagpalabot naman sila sa intention nga mag-avail sa condonation program sang SSS. Of course, IPM would settle kung ano yung Ginahulat na lang karon sa IPM ang notice of award kag notice to proceed para sa ilaliwat nga pagserbisyo sa syudad. Kag sa Good Vibes, sa Banwa sang Calatrava, dam site sang Banwa ang ginhimo nga ecotourism park. Kag sa karon, ining dinadagsa sa mga bisita ilabi na kung weekend. May report si Romeo Subaldo. Ini ang ginatawag na skywalk sa Barangay Tigbon sa Calatrava. Sa 193 ka mga steps, malabot ang viewing deck sa ibabaw. Gikan sa ibabaw, masaksihan ang kabukiran sa palibot sang site, pati na ang dagat, kag makita pagikan diri ang isla sang Cebu. Namtang ini sa ginatawag nga ecotourism park sang Banwa o kung ang dump site kaging convert sa isa ka park kag yara lang sa higad sa karsada nga nagakonek sang Banwa sang Don Salvador Benedicto kag Calatrava. Sunod sa nagabantay nga si Frida de la Cruz sa kilid sang skywalk amo ang segregation area sa mga basura. Ginapangpain kutob sa mga mapuslan pa. Pag abot sa basura, may mag-segregate man. Pilian man na siya sa mga bottles. Kaning among kuan mga waste naman na siya. Gina-recycle na mo. ginobra pots. Oh, pots. Tapos, Christmas tree. Christmas tree. Tapos, ubra kami card. Ano? Heart. Heart. Oh, kaso dito sa video. Oh. Diri makita ang mga goma nga ginapanghimo nga mga pulungkuan kag masitera. Ang mga plastic bottles ginahimo ang mga masitera man kag mga decorations. Kutob sa mga bagay nga ginapilak na, ginahimuan sa pamaagi nga mapuslan pa. Wala sang baho ang lugar kag may mga bisita pa nga nagapadulong diri gikan sa iban nga mga syudad, pares na lamang sang sini nga mga motorcycle riders gikan sa Sagay City. Luyag nila masaksihan ang trending nga ecotourism park. Taga-diin pa ka mo ma'am? Sagay City. Amo ginadiin ka to nyo? Oo, sir. Gaman. Ay, gusto naman na experience. Nakita nyo na nga doon usong Oo, gawon? as in, ang bagay yung pinaka-subong popular. Trending. Trending. Namin, sir. Nalingaw man ka mo dre. Dalingaw kids. Tapos, bisan kapoy at go lang. Worth it ang kakapoy. Worth it. Ang 30 pesos worth it, sir. Ang ini naman nga pamilya taga Escalante City pa, kag nagpadulong man diri para magpaliwaliwa. First time naman dre. Kasa ka na ka mo? Wala pa. Kasa ka pa ka mo? Nami man sa. Sa ibabaw, may yara sang banyo para sa mga bisita. May panglalaki, may pangbabae kag, may yara man sang pang LGBTQ. Sa kilid sang viewing deck, may gina-construct ang kalanaan kag kapihan para masulit pagid ang pagtinir diri sa mga bisita. 30 pesos ang entrance fee sa adult kag 20 pesos naman sa kabataan. Kung weekends, wala untat ang guwa sulod sa mga bisita diri gani nangin source of income pa para sa LGU. Kagamuyad tong napulo ka mga balita sa isa sang Negros Subo nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kay insakto ang mga impormasyon. Magapadayon kami nga magapangalagad sa mga Negrosanon. Ako si Nico Delfin. Tubtubwas, mayong hapon.